Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agod malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress nga kipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Indi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makitaan sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 43 minutos na o kung 48 minutos na nakalipas sa taknang alas 4 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Radyo Bombo! Maayong hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Yan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bago, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw, Martes, petsa 26 sa bulan sang Oktubre 2021. Kag sa aton sining Bombo Radio Star FM Christmas Countdown, we have 60 days to go before Christmas. Mga kabombo, una kita sa aton sining mga headlines, mga nagpapilila sa satellite voters registration sa University of St. Lasal subong adlaw nagdangat sa kapin 2,500. Mga nagabisita sa Minatay samtang nagahilapit ang pagsarado sang sementeryo, nagapabilin sa gihapon nga manubo. United Negros Drivers and Operators Center ginapanawagan ang pagtukod sa LTFRB sa Bacolod City. Monitoring kag contact tracing sang AOC sa mga himata sang OFW na napikan sang B11318 variant sang COVID-19 nagapadayon.
Manog hilamon sa Bago City patay matapos ginlabo sa 3 ka mga persona. Amoy ato mga kabombo aton sa mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapuna nga mga balita upod sa inyo sini nga mga tagbalita. Bombo Zaudi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa mga detalye na sa ato nagapuna nga mga balita, mas nagdamo pa ang nagpadulong sa Satellite Voters Registration sa University of St. Lazal o kon USLS Bacolod subong adlaw kun ipaanggid kahapon. Madumduman na kapindos mil ang nagpila agon nga magparehistro kahapon apang 500 gid lamang ang nakater kalakip na sa mga priority sectors. Sunod sa kay Bacolod City Mobile Force Company Head Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, madamo sa mga luyag nga magparehistro apang ginakasubo sini nga 350 ka mga regular registrants lamang ang marehistro sa Commission on Elections sukon COMELEC diri sa syudad sa Bacolod o kung sabahin sang COMELEC Bacolod personnels. Ini ang pagadugangan naman sang priorities nga gilakipan sa senior citizen, persons with disability, nagabusong ka mga online applicants. Subong nga aga, nagdanga sa kapin 2,500 ang mga nagpila sa satellite registration. Ngin konfirmar man ni Pico nga maisa ka babae nga nalipungan gid samtang nagapila nga gilo naman ginrespondihan sa mga kapulisan. Ngin pasalig man sini nga permi nga nakahanda sa pagserbi ang mga kapulisan agud nga magpabilin ang kalinong kagkatawhayan sa voters registration. Sunod kay Pico tubtob Biyernes pa sila nga magabantay sa satellite registration sa USS Bacolod. Pahanumdom sini sa mga magapadulong sa registration site nga magbalon gid sang payong bangod hindi mapakot ang dalagan sang tiempo, pagkaon kag tubig agud nga preparado sa malawig nga pila. Pahayag sini nga 3 ka shift ang kapulisan nga nagabantay sa registration site kung sa rin may yara sa naga-duty antes pang las 10 ng gabi kag may nagabulos sa las 2 kag las 4 sang kaagahon. Kalakip sa nagasiguro sang pila sa USLS Voters Registration amo ang Bacolod City Mobile Force Company, Bacolod Police Station 4, City Legal Office, Bacolod Traffic Authority Office kag Task Force Disiplina. We are willing to serve magpaluntad sang kalinong katawhayan diriya sa atong pagpila hasta pa iniya sa Friday. Remind ko lang dala payong. Kaya ang chimpo subong ni nato mapaktan gulpi lang maulan. Sa gusto ya magpila nga makalabot ganyan makarehistro sila agahan nila kag dala sang balon. Ang kamay sa magpagni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico pinuno sa Bacolod City Mobile Force Company. Opisar nga nagahilapit na ang pagsarado sa mga sementeryo santo sa pagsulundan sang gobyerno, nagapabilin gihapon nga manubo ang numero sa mga nagabisita sa Minatay. Suno kay Ricardo Repogio, supporterero sa Burgos Public Cemetery, kadungan sa jutay nga pag nagapadulong sa sementeryo, jutay man ang nagakontrata sa mga nagalimpyo kan nagapanghawan sa sementeryo, kasubong man niya gamay ang kita sa mga nagabaligya sang bula kag kandila sa mga patio, apang pasalig sini nga magasunod sila sa kung ano man ang pagsulundan nga ipatuman sang gobyerno. Sa karon sunod diri wala pa sang kapulisan nga makita nga ginadeploy sa sementeryo, apang ginalauman naman sini nga may schedule na nga igahatag sa mga pulis, ilabi na nga mahimo magdamo ang mga nagaduaw sa patay o sa napatay nga himata. Pila ka adlaw antes sa natala nga pagsarado sang sementeryo sa Oktubre 29, kasubong man sa pagbukas matapos ang Nobyembre 2. Panumdum sini nga pagkalkal sang pantheon lang ang ginapahanugutan sa Burgos Public Cemetery kag wala na sang lubong. Tanan-tanan kita bisan ako kinanglan masunod sa pagsulundan sa gobyerno. Way pa sa ang kapulisan, posible may advice naman sila akong order. Ari man lang ko di kay may hatag naman sa amon nga mga schedule. Ilisipon lang gid ang nagaduluaw kag pamilya sa mga nalubong ari diri. Ang kabahan sa pagpahayag ni Ricardo Repolyo, supporterero sa Burgos Public Cemetery, samtang nahibaluan nga may nagluntad naman niya kinawatay sang marmol nga lapida sa sementeryo. Ginatagman ni Repolyo nga alas 8 sang aga tubtob alas 5 sang hapon lang ang trabaho sini sa pagbantay sang Burgos Public Cemetery kag hindi 24 oras. Dugang pa sini nga may blatter report na natuoy sa reklamo kag may ara naman ini sa mga suspetsado kung may iban na sadto nga napanaugan na sang warrant of arrest kag na preso. Panugyan na lang sini sa mga pamilya nga magapalubong sa nagtaliwan nga himata nga kun mahimo
ordinaryo na lang nga lapida ang gamiton bangon mayara sa mga nagadumot sa marmol nga lapida. Pasalig naman sini nga magakuha lang ini sang nagkakaigo nga ebidensya kag siya mismo magaupod sa mga biktima sang pagpangawat para mag-akusar. Panawagan man sini sa iban nga mga public cemeteries nga kun may nagabaligya sa ila sang marmol nga lapida, hindi inigilayon baklon bangon mahimo ang baligya amo ang mga kinawatan nga lapida gikan sa Burgos Public Cemetery. Nga-remind lang ko gani sa pamilya, kay ang inyo portero hindi 24 oras dire. Now, ang nagpaobra sa mga lapida nga mga marmol, nagasuggest ko sila nga kung may mo, kung magpaobra sila, ordinaryo na lang nga lapida. Kay ang mga tuklo, yagalawa, ang ila sina panguna-una kay pamatyagan sina sa pagkuha para i-dispatchar sa iban nga mga public cemetery. Ang kaban sa pagpahayag ni Ricardo Ripoyo, supporterero sa Burgos Public Cemetery. Samtang nagahingyo naman ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center kung undog na hindi na ipaagi sa Pantawid Pasada Card ang fuel subsidy para sa Pantawid Pasada program sa aton sinigang gobyerno. Sunod sa kay Diego Malacad, mas maayo kung ihatag na lamang ang subsidy paagi sa mga local government units sukon LGUs nga bayara sang database sukon lista sa mga nagagawad sang franchise kag permit. Patag siniga kung ipaagi sa Pantawid Pasada program ang nagabaton sang kwarta amo ang mga operators. Bangon sini hindi makaibalo ang mga drivers kung saan o pila kag kung sa diin magasulod ang benepisyo nga para gid sa ila. Gipakigbahin ni Malacad nga sang ginhatag ang fuel subsidy sa idalom sang Bayanihan 1 kag Bayanihan 2, yara lamang sa 20 to 30% sa mga drivers sa Negros Occidental ang nakabaton. Ginalauman ni Malacad nga bisan wala sila sang mabaton kun tani ang bulig ang makalabot sa mga drivers nga mas nagakinahanglan. Dugang pa sini nga operators lamang ang ginatagan otoridad nga makabaton kag wala ginapagawad sang ATM ang mismo mga drivers. Patag ni Malacad nga mahimo pa ini nga magdugas sang pag-ilinaway sa tunga sang operators and drivers sa tiyon nga ipaagi sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ukon ang LTFRB ang amo nga programa. Adugang pa sini nga sa bilog nga Pilipinas, Negros Occidental lang gid ang wala sa opisina sang LTFRB. Mangin kabudlayan manini bangon mayara sang gap ang hindi direkta mapalabot sa ahensya kun may mga problema. Sa karong ginabanta nga 30% na lamang sa kabugusan nga populasyon sa mga drivers ang nagabiyahe bangod sa duso botong nga layi. Kamadamo ang ginpili na lamang nga magpangita sa iban nga trabaho. Patang sini nga bangod sa pagsaka sang 16 pesos and 50 centavos sa kada litro sang krudo nga balor kun ang driver ang magtughong sa 20 ka litros kada adlaw. Magadangat sa 300 pesos ang mabuhin hindi sa bulsa sang operator kundi sa bulsa mismo sa mga drivers. Pahayag ni Malacad nga mabakal pa kuntani sang driver ang balor sa mga pagkaon o kung ang nasambit nga kantidad sa mga pagkaon sa ila pamilya apang kaangay nga ginkawatan ang mga ini. Apisal nga maigatag nga fuel subsidy ang mag-aagi pa sa operators kag hindi direkta nga mabaton sang drivers. Patag ni Malacad nga kapin 6,000 ka pesos ang ginasulod sa card para sa kada beneficiaryo kag ang maga-claim amo ang operator samtang nga nakadepende naman sa arrangement ang paghatag sa drivers. Ginakangawaan man ni Malacad nga ang lista nga basihan agikan pa sa record sa 2017 to 2019 kung sa rin ang bago nga mga drivers ang hindi na makabaton. Dito na siya maagiya sa operator kaya ang mga driver ta wala na nila gintagaan opportunity no nga makagawad sa mga ATM. That's why kung may aragid man sa ginaprubahan nga programa kung tani, sana lang malambot sa naka-identify sa nagabiyahe kinaton adlaw-adlaw like naton nga mga driver yati ang record sinara sa LTO. Kung magambal ka LTFRB maagi, kaya iya sina record yung mga operator wala na daya kopya sa mga driver. Kamay sa pagpag ni Diego Malacad, Secretary General sang Undok. Nagapanawagan ng United Negros Drivers and Operators Center o kon ondok nga kuntani makatukod sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB office sa syudad sang Bacolod. Patag ni Diego Malacad, Secretary General sa ondok nga nagahatag sang kabudlayan para sa drivers ug operators ang pagpasa sang LTFRB sa operators ang Pantawid Pasada program nga fuel subsidy kuntani mangin mahapos ang pagpatuman kag desisyon kun may opisina sang LTFRB
LTFRB sa Bacolod City o sa Negros Occidental, pahanumdum sini nga ahensya sang gobyerno ang may obligasyon sa pag-regulate kag dapat nga buhaton ini sa pagbulig kag kahilwayan sa mga pumuluyo kag indi nga magahatag pa sang dugang nga kabudlayan. Panugyan sini nga bisan isa lang kabulan mahimo nga pungkuan sang LTFRB ang pagpatukod sang opisina diri sa syudad. Dugang panimalakad nga bisan sila naamo ang mangita sang matulugan kag magapaplete sa barko sang mga LTFRB personnels. Panindugan sini nga importante nga matukuran sang opisina sa Negros Island agud madasig nga mapalabot kun may importante nga kinahanglanon. Ngamon gani ayo, butangan lang diri balatan ni bisan 1 month lang nga makadiscuss kita sa LTFRB. So di sila bisan kami pa na mangita tulugan nila kurway sila tulugan, kami pa na mangita sa sakyan nila, kami mabayad sa barko. Ang importante ba diara kita sang help and information desk makadiscuss ba lang LTFRB ano pang problema nila, anong kinahanglanon nila kay kung wala kita linyo nga maka-communicate sa ila, sa budlan nga may gap dapat ma-install gid sila opisina. Ang kabayan sa pagpahayag ni Diego Malacad, Secretary General sa Ondok, ginpakigbahin man sang Secretary General nga hindi kinahanglan nga pasakan ang plete santo sa panawagan sang iban nga mga grupo. Inibangod ginalantaw ni Malacad nga ang mga nagabiyahe nga pasahero sa syudad sa 6 ka beses sa isa ka semana mahimo nga magbiyahe na lang sang 3 ka beses bangod sa mahal nga plete pa makahatag man sunod diri sang duga nga kabudlayan sa mga drivers sang pampubliko nga salakyan kun nagabuhin ang pasahero. Ang panawagan sang Ondok suno kay Malacad amo ang temporaryo nga pagpaiway sa 12% nga value added tax kon VAT kasubong man ang pagsuspender sa mga taxes santo sa train law. Suno kay Malacad kun mahatag ang ilang nga panawagan konporme na mga inibisan wala na ang pagpasaka sang plete kag ayuda, ginahingyo lang sa mga ini nga makita ang partisipasyon sang gobyerno. Kung kuhaon talang na di temporaryo, as President, guro, pwede yaman na may mo nga i-suspended na yung 12%. Need na nga magpasaka kita, Pilipi. No need na gani nga mga ayo pata ayuda. Kami na lang nga mangin makaisdala nun nga makakita kami sa hamon nga pagkaon. Nga importante, ang gobyerno kailangan may participation sa pagsulbar sa siling nga problema. Ang dugang nga pahayag ni Diego Malacad, Secretary General sa Ondok. Samta sa ibang pagdato nagapuna nga balita lokal, nagaparan ang monitoring kag contact tracing sa Bacolod Emergency Operations Center o kunang EOC sa mga himata sang 34 anyos nga overseas Filipino worker o kun OFW nga natapikan sang B11318 nga panibago nga variant sang COVID-19. Manumduman na ginanunsya sa Department of Health ang pinakaunang nga kaso sang panibago nga variant diri sa Pilipinas nga amo naga-atake sa karon sa pungsod Mauritius sa East Africa. Ang lalaki ang natakiban nga pumuloy sa syudad sa Bacolod kag OFW gikan sa United Arab Emirates kun UAE. Sunod sa kay M. Legaspi ang Executive Director sa EOC, ila natakiban nga nakabalik na ang pasyente sa UAE bangod sang Marso pa ini nag-abot sa Bacolod. Ang informasyon na nabaton sang EOC kay alas 9 sang aga, gani gilon man sila nga magpadagan sang contact tracing bisan pa madugay na nga nag-ayo ang pasyente. Ang B11318 variant ang nabaluan mutation gikan sa Beta and Delta variant. Sa karon nagapangay naman si ang sa informasyon sa DOH na tuloy sa characteristics ng virus kung ano ini kalala o kung ka makalalaton. Aminado naman ang Executive Director nga kulang pa ang pagtuon sa panibagong variant gani wala pa mabaluan kung ini ang ginakabig nga variant of concern. Bagong sa syudad sa Bacolod ini una nga na-detect ginaimbestigaran Manila ini gileon kag padayon ang monitoring. May ginmanduan naman ang EOC nga doktor nga amo ang magapadagan sang interview, monitoring kag contact tracing sa mga mata kay iban pa nga nakapalapit sa pasyente sang yari pa diri siya sa syudad sa Bacolod. Nagapati si ang nga sa luwasang pungsod na tapikan sang virus ang amo nga OFW. Pagabuhaton Manila ang preventive measure nga sarang pa mahimo agud nga malikawan ang paglapta sa panibag-o nga variant sang COVID-19 santo naman sa guidelines gikan sa DOH. So pag-ulan na sugod sa amon, pag-ulan yun just now, so we will be conducting just the same even if it's an old case. Pero anyway, this new variant is a variant for investigation, kamo lang, for monitoring. Mutation na siya sa Beta kag Delta. So wala pa man gani hinahambal, either it's a variant of concern or kung ano man na siya, but it's still for investigation and monitoring as of now.
Ang kabay sa pagpayag ni M. ang Executive Director sa Bacolod EOC. Ginapakamaayo naman sa Executive Director nga 29 na lamang ang record nga kaso sa COVID-19 subong nga adlaw. Ginalauman sa mga ini nga magapadayon pa ang pagnubo nga sa halos isa na kasimana yara sa 2 digits magluwas na lamang sa isa kadlaw. Apisal sini panugyan ni ang nga hindi dapat magkampante ang mga pumuluyo kaginalanta man sini nga ang pagnubo sang kaso resulta na sa ila sini nga sige nga kampanya sa pagbakuna sa mga kapurukan sang kada barangay. Nagdangat nasa 95 ang mga Philippine National Police o PNP personnel sa Western Visayas nga napasakaan sang kaso suno kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, spokesperson sa Police Regional Office 6 o PRO 6. Gilayon sila nga nagapatigayon sang investigasyon sa tion nga makabaton sang report na tuwi sa irregularidad sa mga kapulisan. Sa tion naman nga makaangko ng mga inisang ebidensya. Gilayon naman nga ginapasakaan sang kaso ang natungdan. Nakadepende naman sa bugaton sang ebidensya ang penalidad para sa mga kapulisan nga nadakpan santo sa data sang PRO 6 humalin Enero 1 tubtub Oktubre 4. May 95 na ka mga kapulisan na napasakaan sang kaso samtang 20 naman gikan diri ang na-dismiss na sa serbisyo. Sa nabilin nga 75 nga napasakaan sang kaso pila diri ang na-demote, ginsuspende kag may na-forfeit ang sweldo. Wala naman natumod ni Duhilio kung ano ang mga kaso sang 20 ka mga gin-dismiss sa serbisyo. Patag sang tagpamaba nga ini ang kabahin sang internal cleansing sa hanay sa mga kapulisan. Samtang iban sa mga ginkasuhan ang mga nag-awol o kon absent without leave sa ilang mga trabaho. Sunod diri madamo sa mga nag-aawol amo ang mga nakahibalo na nga daan nga may pag-aatubangon sila nga kaso. O kung napaidalom sa random drug test na ginabuhat sa mga police stations, kag nakahibalo na nga magapositibo ang resulta. Gani ginapakamaayon na lang sa mga ini nga magpalagyo sa serbisyo. Apang pasalig ni Duhilio nga wala nila ginapabayan na lang ang mga nag-aawol, kag sila ang ginapasakaan man sa nagakaigo nga kaso. Nagapadayon naman ang pag-monitor sang PRO 6 sa mga kapulisan nga imbulbado sa illegal nga bulahaton, kasubong man ang mga pasaway nga pulis. Pahanumdum ni Duhilio nga isa sa ginatutukan niya programa ni PNP Chief General Guillermo Eleazar amo ang internal cleansing sa kapulisan kung sa diin nagatiyog manini sa tagsa ka mga police stations agud chekyero ng sitwasyon sa lugar. Pahanumdum sa tagpamaba nga dako na sa karon ang sweldo sang PNP. Gani ginalauman man sang PNP Chief nga hindi na magasulod pa sa illegal nga bulahaton ng mga PNP personnel. Panugyan man sa mga ini nga serbisyuhan sa mga kapulisan sang tampad ang ilang mga ginsumpaan sa pagsulod sa PNP o kung ang duties and responsibility sa hayahay kag sa pungsod. Evidence kita nga nakita nga nagawaran na mapailan sila sa mga kaso. So pinapailan natin ng isang kaso. January 1 to October 4, mayara kita 95 ka police officers nga ginpailan sa kaso. And out of this 95, 23 ang na-dismiss na. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, ang spokesperson sa Police Regional Office 6. Philippine Standard Time, 8 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sapon, mga kabombo, dugang pagin nga mga balita lokal. Giliyon nga nadulaan sa kabuhi ang duha ka driver sang magkatuhay nga motorsiklo matapos ang head-on collision ang nagluntad sa sitio Simborio sa may barangay Pandanon Silos sa Banos sang Murcia diri sa probinsya. Sunod sa kay Police Staff Sergeant Ryan Banjola, ang traffic investigator sa Murcia Municipal Police Station, nagabiyahe ang isa ka Kawasaki kay isa ka Rusi nga motorsiklo sa magkatuhay nga direksyon. Nabaluan nga ang driver sang Kawasaki ang kilala kay Agustin Ardenia, residente sang Purok Binuro, Barangay Amayco, ang nagpadulong sa Barangay Pandanon Silos bangod nga magpamahaw upod sa iya sini nga mga biyan. Apang wala sang headlight ang motorsiklo sini kag ginapahayag nga sang nagabiyahe na padulog imbes nga sa right lane ini magausoy ang driver ang nag-agi sa nawala nga lane. Natabuan naman nga ang driver sang Rusi nga motorsiklo aging kilala kay Romy Mallorca ang nagikan sa ila trabaho agon nga magkuha sang sweldo kag ang kasi ni ang himata nga si Juvie Hamile lunsay mga residente sa Banwa sang Salvador Benedicto. Santo naman sa investigasyon tuman kadulom ang lugar kung saan nagluntad ang insidente kag ang nagaserbi lamang nga suga amo ang LED light nga konektado sa kada lane sa highway. Ang nagasugatan nga motorsiklo
motorsiklo na tukiban lunsay wala sang headlight gani wala man nakitaan ni Mallorca nga nag-agaw sa lane ining si Ardenya. Sa pahayag naman sa mga nakakita sa insidente, tuman kadasig ang pagpadalagan sang pareho nga mga motorsiklo. Lunsay ginbawian giliyon sa kabuhi ang duha ka mga driver samtang gindala naman sa hospital ang back rider nga si Hamile. Sunod sa kay Bandiola, wala man ini sa nakitaan nga bisan isa nga lisensya sa pag-inakom sa mga biktima kung bisan ano pa nga papeles may kangtana sa rehistro sang mga motorsiklo. Ang mga motorsiklo nga kaangay man na gin-assemble lawang agud nga makadalagan. Panawagan naman sa traffic investigator sa mga kompanya nga nagabaligya sa motorsiklo nga kuntani. Hindi na lamang sa maini pagbaligyaan o kung pautangon ang mga wala sang lisensya. Kasubong man nga panawagan sini sa mga motorista nga nagabiyahe nga wala papeles nga maggawad na bangod nga makabulig man nga insurance sa tion sang aksidente. Panumdum sini sa mga motorista nga maghalong sa dalanon, ilabi na nga mabudlay ang makasulod sa mga hospitals karon bangod may COVID-19 pandemic. Wala na sa ma'am suga, nagahatag suga ang lead light na sa kada lane may ara na sa bla. Suno ma'am sa amon nga pang-imbestiga dito ma'am no, kaya ang ningarya parte gini kadulo mo. Suno man sa mga tao nga nakasaksi ma'am, ang nila dagan parte ka dasig ka wala ni sila boat motorcycle suga. Ang panasayo ni Police Staff Sergeant Ryan Bandiola, ang traffic investigator sa Murcia Municipal Police Station. Kag sa ato na katapusan nga balita, nakahunong ng 3 ka mga persona ang ginaaligar nga mga suspetsado sa pagpatay sang isa ka persona sang nasapuan sang ila utod sa Purok Water Lily, barangay Binubuhan, syudad sang Bago, Negros Occidental. Ginkilala ang biktima kay Glenn Mark Longanilla. 26 anyos sa ginatudlo nga mga suspitsado ang ginkilala kanday Abner Mateo kag Pintoy Rodriguez lunsay legal ang edad kag tananang nagapuyo sa nasambit nga lugar. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, hepe sang Bago City Police Station, ginpahayag sini nga nagapadayon ang investigasyon sang kaso sa pagpanglabo sa Purok Water Lily, barangay Binubuhan, syudad sang Bago. Suno kay Malong, ginapapangita sa mga suspitsado si Longanilla kag ginpahog pa sang mga ini ang utod sang biktima nga kung nakita nila ini ila nga patyon. Ginkulbaan ang utod ni Longanilla bangod wala ini nakahibalo kung ano ang rason kung nga akig ang mga ini sa biktima. Samtang ginapangita ang biktima nakita sang utod ni Longanilla ang mga suspitsado nga may dala nga ispading kag nagpalagyo. Ginkadtuan man sang utod sang biktima ang ginhalinan sa mga suspitsado kag didto na nakita nga nagapaligo na sang kaugalingon nga dugo ang biktima kag gindala pa sa balay bulungan apang agod nga madapatan sa nagkakaigo nga pagbulong apang gideklarar ini nga dead on arrival. Ginaaligar naman nga na pagpanghimulo sa asawa sang isa sa mga suspect nga si alias Joel. Ang ginatudlo nga motibo sa krimen kung sa diin giniimbestigaran man sang Bago City Police Station. Na-recover sa crime scene ang espadeng nga gingamit sa paglabo sa biktima nga ginatudlo man sang witness nga ginhugasan sang suspect. Natigay nga maaresto si Pintoy Rodriguez pagi sa pagtudlo sang 3 ka mga witness. Apang isa ka witness ang nabiluan nga ulihi nga may kaangtanan man sa krimen. Samtang nagsurrender man sa Mobile Force Battalion sa Banwa sang hinigaran si Abner kagin-kantuan sang tropa sang Bago City Police Station. Lunsay na ang mga ini nga nakahunong sa Bago City Police Station. Developing na siya ang pag-investigate naton sini. So according sa account ng witnesses naton kag sang utod ni sang victim si Gerlin Hamson at ngani nagkadto sa Ilabalay, ginapangita ni nga itong biktima si Glenmark kag ginahog na nila siya na patrol nila si Glenmark once na makita ni siya nila. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, ang hepe sa Bago City Police Station. Philippine Standard Time, 13 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo. Kamoy adto ang mga kaundan sa ato nagapangunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton alay panubalikan aton sa mga headlines, mga nagpilila sa satellite voters registration sa USLS subong adlaw
nagdangat sa kapin 2,500. Mga nagabisita sa Binatay samtang nagahilapit ang pagsarado sang sementeryo, nagapibilin sa gihapon nga manubo. Samtang undok ginapanawagan ang pagtukod ng LTFRB sa Bacolod City. Monitoring kag contact tracing sang EOC sa mga himata sang OFW nga natapikan sang B11318 variant sang COVID-19 nagapadayon. Bacolod ukon manughilamon sa Bago City patay matapos sa ginlabo sang 3 ka mga persona. Amoy ato mga kabombo ang aton si mga headlines kag sabayan sa mga kaundan sa aton nagapanguna nga mga balita. Kaboy ato ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Martes, yara na kita sa PETSA 26 sa bulan sa Oktubre 2021. By the way, sa aton siniiyang Bombo Radio kag Star FM Christmas Countdown, mayara na lamang kita sang 60 dias, 60 days to go before Christmas. Standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition, upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaudi Foro the Second Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis nga ginpadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw naman ni Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis may tigulo, Battle Royale registration nagdamo. Tungod sang Battle Royale rehistrasyon sa Bacolod Gulpi nagdamo, kabay pa mangin tampad ang ila mga tinutuyo, magpasakop sa sining eleksyon para mabutang ang mga nagakadapat nga politiko sa ila posisyon. Kabay pa ang ila pagparehistro, wala gin ganyat sang bisan kay sino. Ila gid ini kabubuton agud mangin kabahin sang pangbago sang ato nasyon. Kabay pa bag-o matapos sang natalana nga pitsa sang extension. Ang tanan makumudar sang kumilik naton. Makaluluing aton mga utod gapila kagahon para lang makabuto sa sini nga eleksyon. Kabay pa wala diri sang ginmotibar sang kwarta nga gusto gid sa kumilik magpalista nga dapat limpyo ang aton konsyensya agud ang aton nasyon hindi na sa palabuton magpenitensya. Ang ini panguna-una nga pananawa nang ipadala ni Leo Siralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo!